Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga pahulong dinalaan, una kita sa balita lokal. Panwas ang Salvador Benedicto, liwat naka-record sa kaso sa COVID-19, makaliga ng isang kabulan nga nahilwa sa virus. Bago bukas nga beach resort sa Barangay Pahanukoy, ginpasira. Balita national, pagbakal direkta sa mga local government units ng bakuna kontra COVID-19, ginaprobahan ni Presidente Duterte. Health Secretary Duque ginkuha lamang sa international news ang presyo sa Sinovac vaccine nga ginpresentar sa budget hearing sa Senado. Balita international, WHO wala sang plano bag-ohon ang rekomendasyon sa paggamit sa fabric face mask. Sa sports balita, Japanese government ginpangiwala ang ginkanselar liwat ang Tokyo Olympics. Mayong aga Bacolod, may nga Negros Occidental, kag bugas nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, Enero 24, 2021. Ini naman si Aksyon Dorel Kabato. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio.
kapian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita Sunday edition sa Aksyon! Last 6, 9 Action Radio Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita, Sunday edition, detalye sa balita lokal. Naka-record ang banwas ang Don Salvador Benedicto, ang isa ka bagong COVID-19 case matapos ang isa ka bulan nga naging COVID-19 free. Sa datos gikan sa Municipal IATF, nagpositibo o confirmed case number 16 ang isa ka police officer na nag-edad 34 anyos, residente sa Barangay Pandanon pero karon nagapuyo sa banwas ng Murcia. Ang pasyente ang asymptomatic kag naka-quarantine na sa pasilidad sang banwa kag nagapadayon naman ang contact tracing. May 66 kabago nga COVID-19 cases sa Western Visayas kahapon nga adlaw Sabado. Sa datos sa ginpagwa sa DOH-6 nanguna ang Iloilo nga may pinakamadamo nga bago nga kaso nga may 27. Sunod ang Negros Occidental nga may 16, Iloilo City nga may 10, Aklan nga may 7, Bacolod nga may 5 kag Capiz nga may 1. Mayara sang 31 nga bago nga nag-ayo sa balatian sa rehiyon samtang wala sang dugang nga napatay. Sa kabugusan ang Region 6 ang may 944 ka aktibo nga kaso, 21,027 ang total recoveries kag 691 ang death toll. Sa aktibo nga kaso, 70.55% ang mga asymptomatic. Sa dugang nga balita lokal, ginkompirma ni City Administrator kag EOC Executive Director M. ang ginhimo sang syudad nga pagpasira sang resort sa Barangay Pahanukoy, syudad sang Bacolod nga nagpatigayon sang foam party pagkatapos sang blessing nagligad nga semana. Sulo kay ang base sa investigasyon na ginpatigayon sang EOC, klaro nga mayara sa nakometer nga bayulasyon ang pamunuan sang resort, labi na nga wala ini ginpahibalo ang punong barangay sa lugar angot sa aktibidad magluwas lamang sa blessing activity nga ilagin pangayuan sang pahanugot. Dugang paniang nagpatigayon man sa inspection ang mga personnel sang Permits and Licensing Division sa lugar. Sa diin ilan na diskobrihan nga ini ang wala pa song kompleto nga permit agod sa pagbukas ang ila operasyon. Ang mga closure order ang ginserbe sang Biyernes ng hapon, Enero 22, paagi sa talatapan sang City Legal Office kag Permits and Licensing Division. Ginpadagdagana sang closure order, Aksyon ang aton nga Business Permit and License Office, Licensing Office, together with our City Legal. Actually, nakakadto na to sila, no? Nag-monitoring. Nagbalik sila sang hapon para i-serve ang closure order. Kabahin sang pahayag ni City Administrator M. Nadakpan ang isa ka persona nga nagabaligya sa frozen foods kag anay police assets sa bypass operations sa Police Station 8 sa Barangay Singkang Airport, syudad sang Bacolod, Biyernes ng gabi. Ginkilala ang nadakpan kay Remo Togores, 34 anyos, kag pumuluyo sang Purok Mainabyanon, Barangay Singkang Airport, syudad sang Bacolod. Na-recover kay Togores ang 6 ka sachet sang suspected shabu paraphernalia nga may market value nga 14,000 pesos. Sunod kay Police Major Junray Batadlan ng hepe sa Police Station 8, masobra 2 ka bulan ng ila surveillance kag nadakpan si Togores. Preso si Togores sa Police Station 8 kag napasaka na ang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Masobra naman sa 60,000 ka pesos nga balor sang ginasuspetsuhan shabu ang na-recover sang kapulisan sa buy-bust operation sa Purok Maninihon, Barangay Ginhalaran, syudad sang Silay, Biyernes sang gabi. Ginkilala ang nadakpan kay Roland Rojo, 34 anyos, residente sa amuman nga lugar. Sunod kay Police Major Rolly Pondivilla, ang hepe sang Silay PNP. Si Rojo ang nalista bilang street-level individual kag naaktuhan nga nagbaligya sang ginasuspetsuhan shabu sa police pusher buyer.
Na-recover sa suspect ang 7 ka plastic sachets ang ginasuspet sa shabu. Ginabulabanta 10 gramos ang kabugaton nga nagabalo naman sang 68,000 ka pesos. Si Rojo ang preso karon sa custodial facility sang Silay City PNP. Sa iban nga balita lokal, nagalaom si Governor Bong Lacson nga mangin maayo ang resulta sang Provincial Anti-Drug Abuse Summit 2021 kag malabot ang handom nga drug-free Negros Occidental. Ini ang mensahe sa gobernador sa summit nga ginpatigayon sa Negros Residences, syudad sang Bacolod. Suno kay Lacson, dapat nga matutukan ang tanan nga posibilidad sa pinaka-epektibong estratehiya agud matap na ang paggamit kag pagbaligya sang illegal nga droga. Ini paagi sang collective knowledge, expertise, dedikasyon kag commitment. Ginpanginbulahan man sang gobernador ang mataga Philippine Drug Enforcement Agency kag Negros Occidental Police Provincial Office sa ginpresentar nga report angot sa 36.494% nga kabaranggayan sa probinsya nga cleared na sa illegal nga droga. For the sake of our people and our children, we are going to make good of this avenue to fully explore and discuss all possibilities and the most effective strategies to eradicate the use and trade of illegal drugs in our beloved province. Si Negros Occidental Governor Bong Lacson. Ginaabi-abi ni Councilor Archie Baribar ang desisyon sa National IATF nga paghalog sa age limit sang publiko nga sarang makagwa sa pulian sa mga lugar nga napaidalom sa Modified General Community Quarantine Status. Suno kay Baribar, iningalihok ang hindi lamang makabulig sa aspeto sa ekonomiya, kundi makapahagan-hagan man sa psychological kag emotional nga ginabatsyag sa publiko, labi na mga senior citizen nga nag-edad sa 60 tubtub sa 65 anyos. Dugang pa sang konsehal, may pila ka mga senior citizen nga luyag lamang nga makagwa sa ila pulian para sa pagsimba apang wala sang mahimo bangod sa ginapatuman nga restrictions ng gobyerno. Importante lang suno kay Baribar nga mapadayon sa publiko ang pagsunod sa health protocol nga ginapatuman sa motoridad agud malikawan ang anuman nga problema kontra COVID-19 sa palaabuton. Kag sa katapusan nga balita lokal, patay ang 51 anyos nga lalaki matapos ginalegar nagbato sa otoridad sa Purok Santa Rita, Barangay Dulao, syudad sang Bago, Biyernes sang gabi. Ginkilala ang napatay nga si Emmanuel Sampani, 51 anyos, residente sang Purok Michelle, Barangay Dulao, sa amuman nga syudad. Suno kay Colonel Roger James Brillantes, ang tagpamuno sang Regional Internal Affairs Service. Si Sampani ang wanted sa kasong murder kag madugay na nga nagapanago. Tuyo sa operatiba nga iserbe ang mandamiento de arresto nga gin-issue ni Judge Alejandro Marquez sang RTC 4th Judicial Region, Branch 79 sa Morong Rizal na petsahan Agosto 25, 1998. Dugang pa ni Brillantes samtang nagapadulong sa lugar ang mga otoridad upod sa makatapos ang anti-kidnapping group gikan sa Campo Crame, NOCPO, PIU, BCPO, CIU kag iban pa nga pulis gikan sa Bago Police Station. Gulpi na lamang sila ginpalukpan rason nga nagbalos ang operatiba. Na-recover sa lugar sang insidente ang ginalagar mga armas ni Sampani nga mga isa ka caliber 45 pistol, isa ka 9mm pistol nga may isa ka magazine kag 8 ka mabala, isa ka 38 caliber revolver nga may 6 ka bala, isa ka motorsiklo kag iban pa. They served the warrant of arrest to Emmanuel Sampani. During the service of warrant of arrest, the suspect reportedly on board a black Honda motorcycle ran towards the harvested sugarcane. Sensing that there is a presence of operative, so putukan niya mga operative natin. Then nag-retaliate naman ng mga police operative. That resulted to the death of the suspect. Kabahin sang pahayag ni Regional Internal Affairs Service Head Colonel Roger James Brillantes. Las 6:18 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa Balita National. Pagbakal direkta sa mga local government units ng bakuna kontra COVID-19 aprobado ni Presidente Duterte.
Health Secretary Duque ginkuha lamang sa international news ang presyo sa Sinovac vaccine nga ginpresentar sa budget hearing sa Senado. Detalye sa Balita National pagkatapos gid lamang sini. Ang balitang Good morning mga ka-aksyon! Happy Sunday everyone! Kamusta kamo mga ka-aksyon? Kamusta ang inyong week so far? So good? Good morning kids na nag-aupod sa aton subong nga aga kay Sir Edwin Pineda. Hi sir, mayong aga. Kay Feli Morales Coelho Alieza. Good morning sa tanan nag-monitor ko di subong sa Don Emilio Phase 2 sa Kabankalan. Okay. Sir Alex Monteza, good morning man sa imo. Kay Mon Lisay. Mayong aga, Sir Noel Amar, good morning, sir. Thank you so much. Kay Arman Regalado, good morning, Inday Dorel. Monitor lang kami diri sa Isabela. Samtang nagapangape. Kaupod kay Dina. Mayroon nagapagpangape, Sir Arman. Alfred Tabanaw, good morning. Kay Miss Seven Heaven, Subong Homalumena, good morning. How are you? Kay Sir Alex, have a blessed Sunday. Yes. Kay Bunsay Halike. Mayong aga sa tanan, mayong aga sila inon. God bless and keep safe everyone. Okay. Kay Lino Palik, good morning. Joshua Sagaysay, good morning. Dira sa may Purok Kataghap, Barangay Uringang, Kabankalan City. Kay Sir Michael June P. Season, good morning. Stay safe and have a blessed Sunday. Sa tanang Energy Fans Club kuno member, kag sa iya family season Palma dra sa Barangay Sumag. Thank you, monitor from Shatu Ilis Paranaque. Okay. Romeo Baroba Jr., good morning. Watching live from Manila. Joke, Manapla. Sorry. Manapla, greet ko lang ang son-in-law ko, Elias Malunes. Happy birthday! Happy birthday! Kay Nanjor, okay, Jinky ne. Good morning sa imo. Feli Morales, Aliaza, good morning sa tanan. Teresita Aquinto, good morning ma'am. Nagapamati siya dra sa may La Granja, La Carlota City. Ma'am Jocelyn Libon Dispoho, good morning. Sir Joval Trinidad, good morning. Dra sa may Kabankalan City. God bless you always. Yes. Kay Lino Palik, Madam, okay. Congratulations kay Aksyon Eden, kag Aksyon Boy Doran. Kay kahapon, sa Aksyon Boy Doran nagdaog, Board of Director actually, sa NPC and sa Aksyon Eden Treasurer. Okay. Lino Palik, Hindi pwede disclose, sir. Sorry. Kay Marky John Lazarte, good morning. Joval Trinidad. Yes. Bunsay Halike, good morning, Ma'am Dorel. Ara ka mo sa Teachersville, Silay. Keep safe, everyone. Yes. Kay Chinings Villaluz, good morning, happy Sunday to all, especially sa Purok Kabugwason, sa Iyabana ko, no? Nga si Boyet Villaluz, kay Mama Pen Jirna. Mga peta, thanks kid Miss Dorel. You're welcome. Sige, thank you and stand by for Balita National. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa Yung Balita Sunday Edition sa Aksyon. Last 6:23 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita National. Ginaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang desisyon sa mga lokal nga panguluhan sa Pilipinas nga magbakal sa kaugalingon nila nga supply sa COVID-19 vaccine. Basta man ang brand ang dapat aprobado sa FDA. Ginpahayag ni Duterte sa iya pagbisita sa Kuta General Rodolfo Bautista Headquarters sa Sulu
nga wala ini nagapamalabag kung magbakal ang LGUs ang bakuna para sa ilang mga pumuluyo. Ang FDA nagisahanon nga regulatory body nga nag-aaprobar sang pag-usal sang bakuna para sa mga Pinoy. May pila ka syudad sa Metro Manila ang nagabakal sa COVID-19 vaccine kag storage. Sunod sa presidente, ang mga LGUs nga hindi makabakal sang bakuna amang unang makabaton sang supply. Aminado naman si Health Secretary Francisco Duque III nga nakuha lang sa international news sa internet ang presyo sang Sinovac nga ginahatag sang ahensya sa budget hearing sang Senado kadtong bulan sang Nobyembre 2020. Sa pagpadayon sang hearing sang Senado angod sa plano nga pagbakal kag pagpabakuna sang COVID-19 vaccine sang gobyerno, gin-insister ni Senator Panfilo Lacson nga halin sa DOH ang presyo sa mabakuna lakip ng Sinovac nga nagabalor sang 3,629 pesos para sa duha ka dosage. Bangod sa impormasyon, nagwa nga ikaduha ang Sinovac sa mga bakuna nga may pinakamahal nga presyo. Apang ginpanginwala naman sa ulihis ng gobyerno na sumiter nga presyo sa Sinovac kag sa baylo, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga nagabalor sang 650 pesos sa kada dose ang Sinovac. Tungod sini ginpanugyan sa mga senador nga usisaon sang maayo ang mga ginakuhaan sa impormasyon agud hindi magresulta sa kontrobersiya. Duha ka mga barangay sa Banwa sang Buntok Mountain Province ang ginpaidalom sa lockdown matapos nga na-detect nga cluster sang kaso sa bag-o nga COVID-19 variant. Sunod kay Dr. Ruby Constantino, Regional Director sang Department of Health sa Cordillera Administrative Region, ginpatuman sa mga local officials ang lockdown sa apektado ng mga barangay sa diin na-report ang mas makalalaton nga virus. 12 ka mga UK variant ang na-report sa among lugar. 11 diri ang na-record sa isa lamang ka barangay. Sunod kay Constantino, posible nga pasangkaron ng coverage sa istrikto nga quarantine sa Tion na ma-overwhelm ang local healthcare capacity sa pagi sa pagpasaka sang kaso. Ginakabig ni Constantino nga dako nga hangkat para panubuon ang utilization rate sa mga healthcare facilities. Pero kay Dr. Alethea de Guzman, ang medical specialist ng DOH Epidemiology Bureau, mayara sang 203% ang pagsaka sa COVID-19 cases sa buntok sa nagligad nga duha ka semana. Ginpahayag naman sang Department of Health nga premature pa nga hambalon nga mayara na sang community transmission sa makalalaton nga UK variant sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa online press briefing, ginpahayag ni Research Institute for Tropical Medicine Director Dr. Celia Carlos, premature pa nga mag-conclude nga may local transmission na sa UK variant matapos ang 16 ka bagong kaso sa new variant. Suno kay Carlos, may standards nga ginabasehan ang may epekto para may baluan kung mayara na sang local transmission kag dapat hulaton pa ang resulta sa investigasyon. Lakip sa mga standard na ginbasehan na mo ang dako nga numero sa mga kaso nga wala ginaangot sa transmission chain, dako nga numero sa kaso kung mayara sa existing surveillance kag multiple unrelated clusters sa pila ka area sa pungsod. Pero kay Dr. Edsel Salvana, ang miyembro naman sa Technical Working Group sa Department of Health, sa karon wala sang ebidensya nga mayara sang community transmission. Biyernes sang gabi sang ginanunsyo sang DOH nga 17 tanan ang kaso sang bagong variant sa pungsod matapos nadugangan sang 16. Ginbulgar sa isang opisyal sa militar nga 18 ka kolehiyo kag universidad ang ginakabig hotbed sa recruitment sang komunista nga grupo. Sunod kay National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o kon NTF-ELCAC spokesman Lieutenant General Antonio Parlade Jr. Nadamaan sa mga eskwelahan ang yara sa National Capital Region. Sunod kay Parlade, magluwas sa University of the Philippines pila sa mga eskwelahan na may na-monitor nga nagakatabo ang recruitment amo ang Polytechnic University of the Philippines o kon PUP, Far Eastern University o kon FEU, Ateneo de Manila University o kon ADMU, University of Santo Tomas o kon UST, Pamantasan ng Lungsod ng Manila o kon PLM, De La Salle University, University of Makati kag iban pa.
Ginpahayag ni Parlade nga tungod sa DND-UP Accord, pabudlay sa militar nga kumpirmahon ang recruitment nga nagakatabo. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, patay ang 13 ka mga tao matapos ang enkwentro sa kapulisan sa isa ka grupo sa Sultan Kudarat, Maguindanao, Sabado sang kaagahon, Enero 23. Natabo ang pagbayluhan ng isang luthang sang gintuyo ang arestohon ng isa ka anay barangay kapitan nga may ginapangtubang nga kaso kriminal. Patay ang anay kapitan nga si Dato Pindaton Kato Talusan kag 11 sini ka makaupdanan. May isa ka pulis ang napatay sa insidente samtang duha ka iban pang pulis ang pilason sa enkwentro kag gindala na sa Cotabato Sanitarium Hospital. Magaserbe kuntani ang otoridad sang warrant of arrest bato kay Talusan sang natabo ang insidente. Sadtong Abril 2020 sang nakaluwas si Talusan sa ambush. Nagapangatubang sang 4 ka mga kaso ang anay kapitan, lakip na ang kidnapping, robbery with homicide, double frustrated murder kag illegal possession of firearms. Last size 30 Aksyon Radio Philippine Standard Time, detalye sa balita international kag sports pagkatapos gid lamang sini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new Aksyon Balita, Sunday Edition sa Aksyon! Last size 31 Aksyon Radio Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition, detalye sa Balita International. Ginpahayag sa World Health Organization o WHO nga wala sila sang plano nga bag-uhon ang ila rekomendasyon sa pag-usar sang fabric face mask sa pihak nga may bago nga variant sang COVID-19. Sulod sa WHO, hindi kaangay sa Germany kag Austria, strikto nga ginapatuman ang pagsuksok sang medical o kon FFP2 mask sa mga public transportation kag iban nga establishmento komersyal. Ginabiso sa WHO nga ang non-medical fabric face mask ang mahimo magamit sa mga pumuluyo na nag-edad sang 60 anyos panubo kag wala sang balatian. Samtang ginrekomenda naman sa ahensyang medical mask sa mga health workers na nagalain ang pamatsyag, mga nagahulat sa resulta sang swab test, mga positibo nga pasyente kag mga tawo nga nalakip sa contact tracing. Ginpanumdum naman ni Van Kerkhove, ang technical lead sang WHO COVID-19, nga dapat 3 ka mga layers ang fabric face mask agud sigurado nga makahatag sang proteksyon. Kag sa naman nga sports balita, ginklaro sa Japanese government nga wala sang pagbago sa ila plano nga ipadayon ang Tokyo Olympics sa bulan sa Hulyo karon nga tuig. Ginhimo sa gobyerno ang pahayag kasunod man sa nagalaptang report nga liwat ipaiway ang pinakadako nga sporting event sa bugos nga kalibutan kag mahimo patigayon na lamang sa tuig 2023. Sa isa ka statement sang Tokyo 2020 organizers, ginpahayag sini nga mismo si Japanese Prime Minister Yoshihide Suga ang nagpahayag sa ila determinasyon nga patigayonon karon nga tuig ang Olympics.
Last size 10:33 Aksyon Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday edition karon nga adlaw Domingo, Enero 24, 2021. Good morning lang kay Elmer Malimbag, Gina Fernandez, Edem Diosa, Marlene Diaz, Nonoy Tenorio, Nonito Novero, Maria Luisa Melos, Jonah Garota, Dina Decrepito, Lovely de la Peña, kay Pilton Lipura, Angie Kim, kay Ma'am Cory Vidaha, kay Bia Jonathan, Jerel Gadudo, Almorato Elmer, Bobby Rofano Galve, Dodds BCSG, kay Jennifer Albay Pegares. Okay, thank you so much mga ka-aksyon. Stay safe and God bless us all. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.